Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:48. This time. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili kilamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga parangga naman tagpalabati region-wide, mga pangalagad kita sa labilin isa ka oras. 9 minutos karong adlaw Miyerkules, petsa DC 7. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa grandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sila kapadulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report plot entry record of events
opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sa Kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sa Patrol 2, Crosswell Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, may mga ginrespondira na nga mga insidente. Durante nga amat-amat naman nagadalom ang ato sini kagabihon sa nano pa nga mga eventualities. Why taman ginapangayo from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, builog nato ng puwersa aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, aksyon papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita, update sa national kag international news center sang Aksyon Radyo Bacolod sa Miyerkules nga edisyon, builog nato ng puwersa aksyon ang Defensor. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo siniragad, ang inyo sinirang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din niyo ako sa nabilin, 1 ka oras, 7 ka minutos, nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Maulo-ulanon ang panahon sa Dakbanwa sa Bacolod kag pila ka bahin sa ato sini probinsya. Amo na ni Guro ang ginapabatsyag ni Bagyo Auring sa aton. In spite sining Bagyo Auring nga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility, may nagluntad pa kay nadira nga sunog sa may barangay Lopez, siyudad sang Silay. Sa likod sang high school, ang tag-iya sang balay kruto nga nasunog daw yato ni B-Boy Narag. Siling ni Aksyon Rofo dita. Ang ginhalinan sang kalayo, ang ginbayaan nga kandila. Kaya mo na gani sa mga utod na tumblang nga nagagamit kandila, every time ginabutang ang kandila sa mga altar, o kung isang kandila, lapit pa na sa kortina, bla. Igamay na yung huluhabyog sa hangin, makasagin sa kandila, ti ang resulta sinasunog. May sunog man ganito sa dito kaning lugar sa La Carlota City. May balay man to nga nagkalasunog, duwak bilog bla to mo. Yun lang gabi o dira sa may barangay Ilopez sa Silay, balay ni Binoy o ni B-Boy Narag na sunog tungon sang ginbayaan nga kandila. So halong kita ha, rain or shine niyang kalayo, ay niya punaw, bisa may bagyo pa. Kung may kalayo sa balay mo, delikado gid. Okay? Speaking of bagyo, i-activate tabi nga itong linya sa kay Sir Jomari Vargas, ang atong sining action officer sa syudad. Kay hibaloon ta kung ano ang latest nga development. Kay may mga information kag may mga balita nga nagagwa nga ining si Bagyo Auring. May report ko nga sa Domingo sang aga daw maigo siya sa syudad sang Bacolod. May report man nga basi kung Lunes sang aga. Ang peak sini kuno daw alas 2 ang kagahon. So i-check naton ang linya sa kay Mr. Jomari Vargas para nga mahibaloan ta kung nano ang tracking ni Mr. Vargas. Liko ba contact si El Rey, ara ang number kay Kwan, kay Action Oliver Pason. Sa landline lang guro, sir. Landline may gimiling kung kay Action Oliver Pason nga landline. Hibaloon ta kung ano ang tracking, ang dalagan plus ang Kwan, sang bagyo. Kaya iti at least ang tanan makapreparar, specialmente ang mga lugar bla kag banwa, syudad,
specialmente sa northern parts ng Negros, nga kung amo ni gani ang tsimpo nga tigululan, kag daw may bagyo, daw ginatagaliog. Kaya at least bisan paano, hibaluan naton ang kwan, ang sitwasyon. Amo na gani ang pandam sang ni Doc Sipard nga kinanglan na maghalong gid, no? Sa amo ning kalakat sang panahon, no? Kay ka delikado mo. Sabi na gid ang mga balay lang nga naga-star sa pangigaron sang suba, mga balay nga naga-star sa pangigaron sang maybayon. Although hindi giman niya baskog ang kwan eh. Hindi giman ni baskog ang bagyo, pero at least lain niyang gin ko nakapreparar ka mo. No? Ara na siya, noy? Si Mr. John Marie Vargas. Ara siya sa linyata. Natawagan na ni Sil El Rey. Way pa? Daw ara naman sa kinasa sa linyata. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:58. Kaya na-schedule na natin si Sergio Marie Vargas eh. Nung atong sining expert sa lakat sang panahon. No? Ari sa linya natin si Sergio Marie Vargas. Sir, may gabi, Sir Jom. Hello, Arek, may gabi. Yes, sir. Sir, anong latest development sang kwanman, sang Bagyo Auring? Kaya may nagalagaw, di nga balita nga kuno, may sa Domingo, sang aga, maigo sa Bacolod, may report man nga basi Monday morning, mga 2 o'clock sa kagawon, basi daw diri sa mag-igo sa Bacolod. Anong forecast mo ta, sir, sa imposiling lantaw da? Well, sakto man ti forecast na tanan rek eh. Kaya sin pag-asa nga natag. Oo. Kung hindi magliwat kahit ikaliwat pa na rin ang panahon. Kung hindi magliwat mo na magi sa aton di siya Domingo sang gabi o kagahon sang Lunes kung hindi magliwat ang yalakat. Okay. Based on forecast sa pag-asa. Oo, kasi every time, I think, sir, ang iya nga pag lain-lain posisyon kung i-gauge ta sa kada oras, kada pila ka oras, sir? Well, depende na sa kaya ang iya dasig sa mong ritihin, dasig siya sa buong 20 kilometers per hour ang lakat niya. Although ang iya hangin malapit sa sentro, hinay pa man lang. Galing kasi pagtupain na rin malapit sa Surigao, sa Mindanao, north portion sa Mindanao. Okay. Base pala magbalang-balang ni siya. So, either mahinay ni siya o maiba na ng puwersa niya. So, base ang iyas ng direksyon, maliwat, no? Either manaog ni siya sa dalom sa tikod ng Negros, o rik na Palawan, o amo ng sitwasyon, amo ng senaryo nga tikit mapakta kati amo ganin na rik na tuwag na forecast pata sa buong. Because tilayo pa siya wipe sa katupa sa mga kadutaan sa Pilipinas. Pero ang lantabo na sa buong, sir, sa dalaga niya, din sa buong posisyon niya sa buong, sir? Well, layo pa kayo. Mga 900 pa siya nasidlangan southeast of Surigao. Layo pa kayo. Way pa gani. Small depression pala siya, Rick. Ilan na forecast ni Memo sa tropical storm, no? Depende na kung madugang niya po sa pasamtang sa kadagatan. O kung ano sistema, hindi pa naman mabalang. Kasi actually, nalanta ko man sa satellite image siya, daw malapad-lapad siya, madamo ng ulan. Okay. Pero maliwat pa na, hindi pa takasiguro eh. Ito may frontal system, pag nga nag-hatag mo ulan sa aton, sinikanismo nga gabi lang. So, pa nang nalantaw namon ito. Ito makwatan na karoon, alas 11 naman sa gabi. Gani. Ang isa ka next nga weather bulletin, depende na kung anong iyalakat naman. Kaya liwat-liwat ni siya perme. So lapat ang ulan nga ang masakupan niya sir. Pero hindi pa ulan nato sa buong ni, amo na ng efekto ya? Hindi pa na ya. Ay, hindi pa? Wala ya. Tail end pa na siya sa una, tawag nila cold front, sa buong niya, kuha naman, layo naman ang minutang nila. Daw sheer naman, something daw kadamo, bla, recubito, sa isang pag-asa, man mo pati ulan na rin sa nagatunaw pa rin ice sa Japan kay sa China. So, amo na siyang nagatag tail end of cold front sa kunas mong layo naman nila panawag. So, yun mo na siya, ito yung labotrek ang ulan kay ina, kaya naglikan niya inadlaw. So, kung ang forecast sa pag-asa sa amo nga oras sa Domingo kung sa Lunes, so definitely, sir, sa otro siya mabatsagan? Tama na. It's either Domingo sing gabi kagahon sang Lunes. O hindi magliwat ang iyang dalagan. Inimi, dako pa man sa Tsimpo, subo Merkulis, Wibis, Bernis, Sabado. May 3 patakadlaw nga hulaton. Magkati, galain-lain man sa ang yagay man na sa dalagan ka positioning, di ba, sir? Amo gani man. So, amo gani na kada
At so, na-check ka naman rin ang ilang weather bulletin permi. Well, abot sa ilang, check pa kami sa ibang pakidyang website na check mo naman. Okay. Kay base bala, kay sa do may diferensya sa juta yung pag-asa compare sa amon nakuan man. Okay. Kasi ang amon nakuan niya namon din gibla siya magi at that given time. Okay. Kasi kung makita mo nga threaten kanya makulod ang amon preparation at least dugangan namon niya para plastar kita sin sakto eh. Ang ambagan is ni Doc Shepard okay na tuloy prano pa sa interview na si Marlon daw may igo mo sa northern parts ng Negros eh. Well, isa galing kay isa na nakakuan reketod amihan to subong. Okay. So isa na function kung ihoy po na sa sing amihan. Manawin sa sasur. Okay. Pero galing ka wala niya nga ulan niya sa norte. Norte, Ay tungod ka taplik sa rit pa obliskad mo. Pawala bla daw counterclockwise na siya. So naonyo ni paulan todo sa norte sakto na no. Batang iya ni posible agi. Mata bali sa sur. Batang ulan will be central kay northern Negros. Okay. Kabalo ko seryosa mo nga mga lakas ang panahon niya daw kung sa mga pagkaon da paborito mo gid mga monitoring sa dalagan kabagyo at the same time kay sir nasumuran ako. pero at least bla sir at least ikaw mismo katanaw kag ikaw mismo mag-explicar sa Bacolonios kung ano yung dalagan di sang ato niya lakas ang panahon amo nang bintaha day. Nga ara ka day no. Anyway, kung ano man sir ang dalagan sa panahon niya, from time to time, may magiratap ka man niya, mga barangay official, tayo napabalot tayo rin eh. Well, isang doon sa kagawad, magbano, reglahon kayo sa panukoyo, kay basing niya, wala naman sakay sa ubas, bala kabansa naman ng ubas, bala ng sitwasyon, tra. Kaya amon bantayan subong naman ang sabay pa nga, hindi lang magkadamol nga makwanta, matamata. Okay, so anyway sir, i-monitor tara ni Permida ka sa panahon. By the way sir, ulayho ko na lang kamusta na sir ito? Ano nakalapat ang dalagan sa imo dredging sa mga sa mga kasubaan tata sir? Pero actually, halos natapos na naman Drake ang Mambulok Creek, no? Kaya natin matabok kami ito sa pakanto na sa Taytay, sing Burgos, Plada nga sa may Mambulok Creek sa Burgos, sabi nga Taytay, but why Dasig ba? Dasig sir ako? Ako dasig sige blaga no? Kwan man mapisa ng ang amon operator adlaw-adlaw. So, hapon na yan sa rekit aircon na. Okay. Hindi ko lang malisong radyo ng sa AC kaya daw siya gana. Si Kwan siya na MP3 sa yan So anyway, ining amo to ay kitabok tungod niya may ang Taytay tara nga sa barangay Otso nga tabok piak may linya galising pasiwa kay mga linya sing kurente so namon matabok. Daw mautdan tubig kay suga mga tao sa piak so amon padaluman la namon ang sapadra. Hindi na makahamper sa inyo sir ang operation basta dira ka mo maguot? Hindi man, kasi amon ka baka ito pakari mo lang na siya. Parang napadaluman lang namon ang sapada. Hasta dito sa Taytay, singalandon, kag mabuhangan kita mo, sindako-dako dito para rektan kitang basura pagwato, no? Ang tubig, hindi kayo basura. Kaya basura, ni pangwaon kita mo, amo ganing isa na yung problema na mo today, nagkatok to sing agas, mabulok. Okay. Kaya ko magsulod bagyo ni, basi ianod pa na ng basura ni, bis na tipon to di para makwata, karon wasag ito na sa kabaybay. Gani. So, hindi pa naman makwa pa ito nagligat ni Nadlaw. 2 weeks na actually subong. Okay. So, kung titamo rin ng lunang bla. Hindi ko man makwa ng karga na puro lunang. Kag kwanabi siya ng marawit at itong adalan eh. So, hindi man niya bahaw nga dan nga lunang niya. Gawigit. Kwan ka dyan eh. So, way palabot sila sing daw mga refrigerator kalako nga bato isigikit pagina mo na bato na kagiban nga basura dahil hindi man dapat kaya dahil kabudlayan no may kabudlayan jutay ang nakwa namon tapos magkwa ang nakwa namon ang nangin problema namon kay isigikit pa namon ang bato kag mga basura ya kagang lunang nga nagasamo sa iya so basura bato lunang ang nakwa nyo amo na alos ang problema naman bato at lagko kaya. Pero siguro kay ikwan ko lang para salamat ko sa Mambulok mismo yan at sila mismo nga nambal namon. Way nangyari ka boy basura sa sapa. Very good. Kaya sila mismo siguro nakakuha naman nga ang amon obra para man sila kayuhan. Gani man. Galing kayong kalutaw gyapon yang basura alin naman sa babaw. Gadulhog. Kasi nagbaskog ng tubod sin tubig mo. Okay. Kahagunos na blabali. Okay. Una, halos may kagiyo eh. Oo. So,
So, amo na nga mo plano nga tapos amo panilbot nga mo na direction daw baral bla. Oo. Daw barrier siya. Okay. Ang boundaries ang 10 kag 8. Oo. 8 kag 2 parang ang mapunsok ka basura sa boundaries ang 10 timo ni 10. Oo. Punsok sa basura sa 8 timo ni 8. So, para hindi na basulay wide bla tudwana amo na masamin nagligan tabo ay tudwana sila. Hindi niya amo niya sing amo nga barangay. Oo. Kag dapat gani sir mga barangay tadap lang nga istar sa sapa dapat sila naman ni mismo mga vigilante nga magbantay mula sa ila mga katupad bla bla bla. Oh. At ika lang hindi ka makabalon ako may sinulog ka may ibang pahabog plus bintana na rin sa sapa. Amo na katabo na rin eh. Ayo. Gusto ang witness maganda ko dahil sa nagligat paglagaw ko so kaya survey kami sing lagyan. Kita mo kaya kakulog sa bintana lang eh. Pinotos no so alang mo masingita ba sila na buo ko blind ko kalambot sa lakyan ko malapan ko daso nang lagyo na lang kong daan. Sergio mato nakita ko gid sa pagkatamo nga basura amo gitong permiro gid ninyo nga kuan. Amo to. Nga kali. Tugod kami pitsa 1 actually sin Pebrero gid eh. Amo na sa kadamo gid ya. Grabe nga basura no. Sinikudo Manila ba? Imbita ka ko siya no gusto sing ba na blang plastic bottle ato to libre kuha lang mo to masalamatan pa namo na. Grabe nga basura. Grabe gid ya. Hindi gid maganda. Doga pala ni doblibo ko ran ko to sang picture mo blasan ko ari min basura imo nga sa pagkadamo-damo basura ba? Sinikudo hindi na sila kitano niyang hindi na kitano ng tubig sa creek kay puro na basura sa babaw no? Oh, puro gid na bas. Tiway na nas mong da, puro na tubig das mong. Ay, tuod ka? Okay. So, lipay tao ko sila dahil sa likod sa barangay 8, amo na? Amo na barangay 8. Kagsama niya mismo, kondo na sa likod. Salamat sila nga hindi na basura makita nila. Tubig na. Mayugid. Kay Bausos ka, ako mismo ganun to. Kung galungo ko, amo ni gilang halakoto ni Sergio Marie Vargas sa pagkatamo-damo nga basura. Hindi sila kadamo, damo, gidya kayo. Hindi kag nagtubuan na direction pag-survey naman. Pero kalakat na kami ito nga sapay. Kuhan mo. Sa basura ka nakitapak yan mo. Grabe. Hindi na maglunod ng basura sa tubig. Kaya tubuan lutaw gid, lutaw. Kuhan na nagdamot asa na sa dalom yung nagungot ng basura. Tinuwig na nagliday. Grabe. No, tingin ka, alin nyo to. Sir, kita ko to sa mga balas, kaya tumpok ko yung sa pagka-ito-mito, mga pagkabaho, gro? Kaya mo na gani, hindi ko gusto magkarga sa truck. Oo. Kaya magkarawit ito ka dalan, basi ako naman balbalon, buisit ka niya, ngayon kwa mo, binako din dalan, tamo na bla. Okay. Ikaw na lang kami. Sano sir, pagkuha nyo ba sang basura, huwag nyo na karga, ginapega nyo lang, ginapatulo, amo na? Napatulo, napatagas sa anay. Napatagas. Pila ka days, sir, kagkuha nyo? Ano, Rek? Pila ka days kagkuha nyo sa after matagas? Boy, siguro ni basi mga... Siguro may inismaran, makakuha na kami, kaya 2 weeks naman itong una naman nakuha. So, nagtagas na siya? Galing kay hindi matay ko mo ulan siya bla para makuha na kitang lunang kay tikon hindi okay. ulanan siya ragyapon nga tipon eh kay may mga lapat kay may mga kama pagani kay saboda mo gali sila ang uri tada ko magulan base naman ko magulan nga sini mo ulan lang mo base magbaha naman sila magbalik bala si raw mga uri ko tingnan tipon ho namon ay sigad pero unahan ko tanang lapit sa Taytay mismo kaya base manaog sa liwat sa kwan kay ipunungan niya naman gani naman kami. Oo. Training sa kilid, sa may mabulok mismo, napahigad na namon yun din sa madala sa tubig. Kasi taas-taas na. Dalom na na tayo. Okay. Serya, madalom-dalom na sa Yagawa. Sa mambulok na yun, sir? Dra na yun? Dra sa likod sang fire station. Okay, likod sa fire station. Oo. Dalom na sa bong. Dalom na sa mong, sir? Wala na nabalas da? Uway na basura. Uway na basura. Kasi isa una, sir, pagkita ko dahil galuta, tanong kanyang balas, sir, ang mga duta dahil. Tiway na sa mong tubig, makita mo da. Very good. Okay, ako iba ng improvement niya, sir, ha? So, ini nakita mo nga linya kakurente, kabasiwa, hindi mo na makamper sa inyo operation. Away, nalikawan na mo na kasi ito sa Piak Taytay, sa Landon, kung 4 lane ng Taytay. Okay. Hindi ko to kakamang naman kay tungkol niyang daw halayan itong linya sa basiwa to. So, di ka budlay pa ng kakasun talaga kagya. Tingay mo naman ito natural dredging na lang may proseso mo na siya nga papadaluman lang sa madala lang sa tubig. Kaya sa buslog lang. Imoon ko na siguro daw advantage masakon masige nulan yung magsulod bagyo para nga mapahawan ko na ng manghig ko pagwa. Okay. Ang inyo ganun, sir, ang target nyo ganun, sir, matapos ganun, sir, saan ganun ang target nyo? Hopefully matapos, tapos bulan ko matapos na naman na. By end of the month? End of the month, okay. Asta din ganun, sir, kamo, makali da? Do mga 600 metros na sarik mo. So, halin to sa din, ganun, sir, ang sugod ka mo to? Alay kami sa may boundaries in Barangay 8 Kid.
Okay. Hasta address may barangay 2. Barangay Sa 2. Halanton nga Halandon nga Taytay. area na Taytay. Ano, madala na siya sana. Pero hindi pa daluman na namon parang tanan. Tapos punta alaso niya lang to tuta panawag sa dalom. Kaya bugayan na pagkatutos barangay 2. Tuloy na siya sa guwaan na 9 Rick. Oo. Ang inyo no sir nga pagtinlo da kadako gid sang bulig nga na ninyo dira nga natinluan nyo nga nakuha yung basura parang ang daloy sang tubig sa sige-sige na gid. Well, amo na isa rin nga nag-actually ng tubig doon akong dito na kung may supunod na siya. Amo nagkabalik sa SM mo. Kabahada sa may Bidnors Plaza, Manukan, correct. Center. Amo na tarang ka ula. Katundi, way sa guwan, supon, balik ng tubig. Correct. So, tubig naman kung may na ng daloy sing Mambulok, ang Barangay 3, alin sa Lakson nga tubig, mabulhog na siya. Hindi na madasig na magpagwa ang tubig sa area da. So mamatsagan ta na kung wait naman ginapangayo kung magulang may mga bagyo-bagyo abi matsagan ta na kung ano ka dako ang nabulig sang sinanggin kali nyo da nga mga basura sir. At yan mo na napabot ko weekend that's why hawanan ko na yung basura da sa Taytay para ka magpabustog sa tubig sing Baskogla. Damo ka tubig. Way labot basura lang tubig lang. Tubig lang anay. Oo. Pero kung may mga agyan ko na saging na utod pa, chef ko na para sa panong ko yun. Yung lang napagsa mo. So, tinig gula sir mo. Anyway, makip in touch kami sir sa development mo na sa imong pagtinlo dara kag plus ang update sa Baguio sir makip in touch kami sa imo may mga time. Okay, Rick. Okay. Sir, salamat sir ha. Okay, sige. Okay, sige, thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Sergio Mari Vargas, ang cluster head sang CDRRMO sang syudad, no? Basta kani parti Bagyo, hindi ko din malipatayo si Sergio Mari Vargas, sang dili pa siya sa una sa province o nagobra. No, basta Bagyo ya kabalo ng media kung hindi makadto kag silong tawgan mo. Basta Bagyo kag ang concern probinsya. Amo na si Sergio Mari Vargas. So, believe ko rin lang nga tao kay bukal ning buhok niya sini pro ang utok siya masyado pagkakwan, masyado pagka preska kag masyado kakwan na talented nga klase tao ni si Sergio Mari Vargas. Kung disaster apagambalan. Kaya kung man ginapalapad longgan ni Sergio Mari ni bro sa kadugayo kuya sa media sa are persona sa Capitol sa una si Sergio Mari Vargas 40 niya nga tao. Kung bulo bagyo lang, disaster. Wala ka nang hanapin pa sa probinsya, Sergio Mari Vargas. Kaya maya man din inobras ang kwandi ni Sergio Mari Vargas ning mga pagtindo na sa aton kreke kadako gini sang bulig sa aton syudad nga kung hindi tagid man mapuntat yang baha, mapahaganagan ta. At least ang flow sang tubig bla sige-sige kag may agyan nga husto. Tamak mo nga basura ang sus. Sa likod ito sa barangay 8 na yon. Kita sa permiro yung pa-start ni Sergio Mari. Kita ko sa picture ya. Makasili ko ito Manila ba? Pura ulit yung basura. Hindi mo na makita yung tubig mo. Pura ulit yung basura sa ay puwerte. Nang tawon ta. Kung ano ang kwan. Nano ang forecast sang lakas sa panahon nga si Bagyo Auring plus ining padayon nga pagpaninlo sa mga suba tada alin sa barangay 8 pakadto na sa Halandon si Sergio Mari Vargas no panilagan ta ako confident ko nga dako gid ang mabulig sini. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ato ka interview sa kay Sir Joe Mari Vargas giradulong si Sakalawan sang Santon Plaza by Capsule anti-tumor, anti-cancer. Dako ang mabulig sang Santon Plaza by Capsule. May cyst ka, may goiter ka, prostate enlargement. Tumar ka na adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig mo ni panubo sang blood pressure, nagabulig mo ni panubo sang sugar level, anti-dengue man,
kag na makabulig normalize sang platelet. Pila lamang ini sa mga benepisyo nga imo makuha kung ikaw adlaw-adlaw nagatumar Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ato na interview kay Sergio Marie Vargas, giradulong masiskalwan sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Ang Dr. Alfred pawayway sa action ed din nabuso sa duha ka mga bypass operation nga respondiran niya iya sa police station number 10 to Bramo kag iya sa police station number 6 no ang bypass operation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa action nila boss sa report observation sa patrol. Action nila, may gabi, please come May gabi, Maninoy. Yes, Yada, proceed. Wag kita da. Ara Yada, matik. Matik na. Yes. Very good. May gabi no sa tanan naton nga waka-aksyon kag sa tanan ginagapamati Action Eric makanay-kanay ang lakat subong sang tiyempo although nga do nag-ulan-ulan kaina medyo bulubaskog sa bahin sang norteng sang syudad sang Bacolod pero kadali lang man to do hindi man kinahanglan makulbaan ang mga tawo nga magbaha naman especially dito Action Eric sa bahin sang Victoria, Talisay, Silay nga do subong do muda ang pagbaha to sa ila. Gani? Pero ti subong okay naman kahit may mga kilala man ta didto nga naga-update man sa aton Action Eric kung kamusta ang ila sitwasyon dito. Pati subong do wala naman sang pag-ulan-ulan pero ti kabalo naman kita nga may ara sang tropical depression subong so dapat mag-ulo-aligmat Action Eric? Yes, go ahead, proceed. Mag-ulo-aligmat lang sa tanan man nga oras. Kung kisa abala sunlog, nga kung diin nga nimuok ng tulog mo, nagapangarumbot ka sa sang habol, kay kanami sang tugnaw, dira man iya ang kuan niya, dira man ang paghuyop-huyop wala sang hangin, dira man niya ma-strike ang mag-ulan-ulan, basi pagpuntaw mo, nagahulid ka na sa tubig baha Action Eric kibot ka galutaw-lutaw ng imo sini nga habol dili kay ginanod-anod ni isang tubig wala ka pa imo ya kabatsyag ti sa subong daan do hindi mo na mabalaan Action Eric no Gani? Ang lugar bala kun sa una do wala man nagabaha sa diri nga portion subong nagabaha naman ti hindi mo naging mabalaan. That's why nga wala idya sang may madula Action Eric kung mangin babinantayon lang sa tanan nga oras kag importante dira nga ang mga kanal nyo da bala kung may time tilitinluan nyo man kay base damo basura mo na mangin rason wala sang pagbaha-baha balik man gyapon sa tawo ang penitensya Action Eric laban kaya mo na dapat tandaan gid no nga magpaninlo gid sa tanan nga oras. Kung gusto niyo da magpaninlo, coordinate lang mo kay Action Eric sa mga taga barangay Pahanukoy di bala. Pwede lang no. Dala na Action Eric sa kuan mo sa accomplishment man sang barangay. Di ba may ara gani ginapang-hire mga JOs para sa mga diklaging. Di mas nami mana nga na lang kabubunot mo na lang bala. Kami magdiklaging, yaway kami hire GO, kami nga pumuluyo, kag mga purok da mo yung paninlo. Very good. Kasi way kami kasalig sa GO nga pumuluyo, magsalig kami sa mga purok, okay, mga purok, pumuluyo, okay. Operation linis tabwas sa aga. Ako na Roscaldo, ila tinapay. wow, bongga. Di pwede ka maka-volunteer? Pwede matik. Ikaw pa
amo kami niya mag declogging. Way kami kasalig sa GO. Oo. Ay kami kasalig. Maayo yan kiti subong yung Action Eric ya mo pa na iya na issue sa kwan. Stangob. Ina tuman to nagul standby man kag naghulat-hulat man eh. Way man nagabuyan ito Astre. Mayo wala man. wala to sa ngabuyan ay kung tampo ni nang tampaan ay nga natabo Action Eric ah. Amo na importante da. Sining ko sadya gini kanong yara si Action Edil sa Tangobo. Galing kay ina Action Eric pagkatto ang problema to 5 kakagawad ang wala nagpirma. Oo. Bangod nga may ginapangita sila nga may mga requirements pa bala nga dapat may payroll, dapat warm bodies nga nakita bala nila Action Eric nga dapat may nakita nila nga nagaubra ang nasambit na nga tawo. Kag dapat mag-release sang sweldo o kung sang allowance sang JO man sila dapat. Hambagan nila natingala sila kaya nga una-una ang resolution to hire sang mga JOs ni para sa declogging nila sa kasimana 91 tani kabilog pero subong kwan na lang pag pangayo nila sa amuna 49 na lang ang ginhimo Action Eric. Okay. Oo, tiyan mo nang bali lang nga, anay nga nangayo kami. Nagamay? Nagamay, do wala, do may kabudlayan. Sige. Pero pagpangayo nila, do nagamay, do nag-49 na lang, yes na lang Okay. Oo, amo to Action Eric, ginpirmahan na to actually, wala naman sang problema pag nila, pag pangayo Action Eric, syempre hindi man na dayon ma-release. Yes. Mangita ma-submit pa na report sa COA man. Para man kaano sila para ka proseso man sila kay ti ma-withdraw pa na. Sang kinahanglan Action Eric. Pero ari taya subong sa bahin sang barangay Takuling, lapit bala sang DCPO headquarters. Bakod nga may aksidente diri nga nagbaw by aksidente Action Eric nga nagluntad. Subong? Oo, kundi ang isa ka amity ni balang truck. May nakita ka subong inatinguan ta nga sa live nato Action Eric Meeting fire truck, truck? Truck lang Action Eric karga ni bala sang tubig. Okay. Bumbi, karga ng tubig. T4 lang ni nila nga kuani. Tanker? Oo, tanker nila. Karga tubig? Nagsuot, gid Action Eric, ang motor, Ha? Sa tanker? Yes, nagsuot gid sa atubangan ni. Ano to pa? Good evening, sir. Sir? Gamay na. Sige. Sa Action Radio, sir. Pa to, sir, ang sir? Oo. Hindi kami ng tanker? Yes. Oo. Pwede lang to ka, sir? Okay. Pangabay lang na Action Eric ang hindi lang na kung magpalapit pala. Kay actually, ang motorsiklo ni ari sa may nagsuot sa atubangan gin sa Action Eric. Sang tanker? Tanker. Pero may tao pa nga nagapilit, why na? Para Action Eric sa tunga-tunga na nga guma. Medyo grabe gid ang sitwasyon sa pa ni nila. Sorry sa mga nagapamati, no? Pero ang tawo Action Eric ara na ipit sa tunga-tunga nga guma sang truck Action Eric. Nagsuot gid Action Eric kung makita mo dira gali kay hindi ta nag-ayo na yung mga taga-amity Action Eric na nabudlayan sila di sa kay actually ang ginaproseso nila subong. Ginakakas nilang guma dis likod kay para mabutong nilang taos likod. Sa tubangan guro. Dire sa likod Action Eric kay bali, di ba may panguna nga guma. Tapos ang sa likod nga guma may duwa ka pair bala. Okay sa likod ni bali do tatlo ka set ang tawo ari subong lipit tunga-tunga Action Eric. Ay agoy. So ang gwasit ng napakan gid siya? Oo, Action Eric nalapakan gid.
Ay, pati motor yara pa. Ari pa ang motor subangan, siya ya naglabog diri sa kuano, tunga-tunga nga guma. Sus. Kagati amo pa ni subong ginatingwaan nila Ang motor yan, ilas. dali ka din, ang motor yan naglabog ni pero siya yaras tunga-tunga sang guma mo na. Oo, naipit Action Eric. Ay, agoy. Kung na mo tao, ni makita ako sa picture mo, hindi niya motor. Tao ang gincirculan ko na medyo dulom abe. Oo. Yang tao na Action Eric ang gincirculan ko ara siya subong sa dalom Ay, hindi na ipit. hindi niya motor. Hindi motor, ang motor yara subangan na ano ko na na kita na Action Eric no. Ambot kong maano sa aton live kay Oo, liko ba sa live medyo- today? Oo, medyo na ano tadi sang signal. Kag Okay. Ang motor yara gi sa una, pero siya yara sa kaduwa nga guma. oo, Oo. amo na Action Eric. Oo. Balido na kaon gid sa bala pasulod sorry gid sa aton siniwag Action Gani, nga ang motor, nagapamati. ang iyang motor ara sa una sang guma. Oo. Nga daw malapakan pagitani. Siya ya ara sa tunga-tunga sang guma. Oo. Malapakan gid siya. Oo. Sus, grabe. Sa pagkadako ko dani oh. Gani kung makita mo Action Eric Super tanker na sang gahapaon ning tawo, sorry to mention, ang iya sinitunga-tunga sang lawas ara gid sa guma Action Eric. Sa tunga-tunga sang Medyo- guma. Oo, tapos ang iya ang nagalabaw na lang dire sa ulo, ang iya na lang uluhan. Ang ulo ya gamo na ng galabaw. Oo, gahapaon ni Action Eric medyo dunot gini. O, Ang ti laban iya eh. sininga Laban eh. Di ka Laban madunot din nga ang ara kas iya tunga-tunga sinalawa. sang duwa ka guma. Oo, para sa aton mga action, bangga ni siya after Balaction Eric sang BCPO headquarters. Oo. Dala ni siya nga shortcut going Alihis. Okay. Okay. Oo, dire na di pakuling area Sa Action bago Eric. nga no? dalan, sa bago nga dalan. Correct, oo. Lapos bala dito sa may bago nga bridge bala Action Eric. Palapos to sa Oo. Pau di Arco. Correct. Oo. Lapos sa Podiar Action Eric. Bali, ang sitwasyon subong, Oo. ang truck is facing north. Facing north. Oo, facing north Action Eric ang truck. Oo, ang motor niya ano posible gasunod ni sa nabungguan naman gasunod. Ginasundan sang tanker naman. So, for Action Eric, wala pa di sang may ano mo. Tanong ilang Wala pa di sang- ano sa mong ginahimo sa taga Amity sa mong action Eden? Ginakakas nila Action Eric ang guma sa likod balang nga part. Sa pangulihi, Oo, sa pangulihi nga part. Oo, kay ti natungan sa mong no, ba natungan sa mong ti ang ulihi nga guma mo ginakakas nila para nga makuha ilang tawo na da. Correct. Oo, Oo. amo na Action Eric ilang ito mga kay ti. Hindi mo ba pwede na maatras, hindi mo pwede mabante kung atras sa bante sila tinagdugan ng kaladunos ng tao na. Oo, kag hindi man Okay, balikan ta sa action na din na boso. Hindi mo na matras eh. Hindi mo ba nababante? Kaya isa sa tunga-tunga asang gumay. No? So ko ang ginhimo sa mga sa taga Amity, ginakakas nila ang ikadua nga guma sa panguna, no? Para nga makuha nilang tao kay kung hindi nila pagimuon, iti buday sila magkuha sila din. Yes, correct Action Eric. Ano ginagamit nila? Kwan, Jack? Jack ginagamit nila? Jack Action Eric. Kag Okay. ti, syempre, medyo dugay-dugay ni. Oo. Kay ti, kadako sang guma, sinidaan. Gani. Kaya nga itong mga grupo sa meeting, nga mga rescue, may mga aram na sa equipment eh. Oo, sila di Action Eric actually ang process, gid no? Ang mga rescuer. Oo, sila Okay. gid nga kakasman, kag nag-assist lang ang Ahay. aton si diri nga kapulisan. Balat, abot ko ng driver, ara. Daki mo takabalo ko nung prostada sila sa pagkalapak ni sang taga sang kwan, tanker ka Amity. Oo, kay ti actually Action Eric sa sining oras wala na diya mayo kwan mo, wala na di may ginagalinabay. Oo, correct, Although correct. nga kung aga may naga-standby na di nga mga tricycle driver, Yes, tricycle yes. driver. Oo. Galing kay Why ka da live Jackson Eden? Kuha, live. Action Eric nagsulod ng live ko, mapa-edit lang ko tani isang caption. Okay, okay. Kay Action An bala. Okay, action Kay an ba si ko wala nagapamati si action as inyo santo ko debi action an caption an ida no? Oo. Assess lang natin si action Eden kay Budlight siya nang live video sa sabong to sa aksidente, no? Oo, nagsulod think- naman ng aton. I think ano na da Libertad Extension dalan Lacson. Lapos ni Action O Eric kon mo. Lacson Extension, Lacson Extension. Oh. Lacson
kuan ni Action Eric Bela, ipa-confirm to bala sa aton. Laksan Sino yung extension na guro Oo, sir, ano na di nga street, sir? Magsaysay Lacson. Magsaysay Lakson. Sakop ko na Action Eric sang Magsaysay Lacson Street. Yes. Oo. Ara man daglang medics sa kuno sa amiti kompleto mas laglida. Kompleto naman din sila Action Eric. ambulance Kasi sila, may kabudlayan lang gid sa actually sa pagkakas ni sang sang tawo mari sa sulod Action Eric kay ara idan tunga-tunga. Subong ginamat-amat na nila ginjack na ni Action Eric. So, most probably galing doon din ni madala sa isa ka jack lang nga. Dapat jack na dako anang kinalanon nila da. Oo, kay kung mag-jack sila sa likod nga part, ang likod pa lang maalsa. Kinanlan din nila tani may jack pagid tunga. Wala bo sa kadako sang tanker na may karga pa lang tubig at nagdugang bugat sila mo. Oh, correct Action Eric kag ti kaina actually nangita kita dire sa mga nakaano gid balatani naka-witness gid galing do wala gid subong Action Eric subong ang mga naga Tikay wala na sa mga standby mo ni oras wala sa mga standby tawhay na nato mo. Gani Action Eric kay ti makabig man na diri nga access road sinuman maglaom nga matabo ang amo si Action Eric nga sitwasyon. Pero ti so far hibaloon ta lang ni karon kung ano ni Action Eric kung diin ni sitwasyon mula sang motorsiklo kung diin ni halin Action Eric ang motorsiklo kay basta ang aton lang hibaloon kung paano natabo ng aksidente. Oo. Ay sige dali lang yun mama. Oo. Tapos, amo na di Action Eric, ang so far, ang sitwasyon sa karon nag-ayo pa gani ang aton sining nag-ayo sining aton Action Eric nga amitino nga nagpangabay lang maano to danay, maisol-isol sa Action Eric. So far, nagpangita man ta diri Action Eric sang pwede naton nga mangkuton. Okay. Nga ari bala kaina present sa area kay sa subong sa aton sini nga mga motorista close ang ini nga dalan so far kay hindi gid maagyan laka ng mga salakyan ka labay de. Oo, laka-laka gid Action Eric pero ti dahil lang basi ni pamangkutan ta di Action Eric no. Sang dali lang gid sang mga natabuan man bala kay Action Eric. Kung kis ada may nagabaligya da ko sa kung gabi naman ako sa damo mga prutas tabla. Igadalan da layo. Ang ari lang didaan. Mga kwan lang mga sa 7-Eleven bala Action Eric galing kay layo man sila wala naman sa mga nagabaligya prutas amo ni oras although may ari gini dito sa tupad sang sa DCPO da igadalan tabla may nagabaligya ko sa damo ka. Oo, sang balay silangan, bala Action Eric, pero ti subong, amo ni oras, wala naman sila, kay ti gulugabi na, kag dugay-dugay curfew na. Gani? Pero ti, we understand, limitado lang giding mga tao nga posible nakakita. Kay actually, amo ni oras, sirado naman ang gasoline station, ari man sa area. Yes, oo. Oo. Sana rada kung dulom? Sana kung dulom? Wala, kita sila gani. Then? Palayo lang sila sa sa mga tao. Ang lugar na nga aksidentihan, sana kung dulom? Sana, actually. Okay. Ti, imposible mga hindi sa makita sa driver kami, ti? We don't know lang. Galing kay taas ang truck Action Eric mo. Tapos, ang motor ba sinagsugata or Amo na nga ito nga gusto ibaloon kung nagasugata ang motor o kung ginasundan sa amiti ang motor. Amo na ba? Oo, kay Plasada, subong sa motor Action Eric ga, mo? Gabalabag? Oo, gabalabag sa pangunang guban sang amiti. Ang ulo yun, dari sa sagwa, ang iyang abuli sa motor, dari sa sulod, no? Oo. Doon sa tunga-tunga sang motor ang guma sang kwan, sang amiti. Correct, Action Eric, kamugin ang sitwasyon. Kaya Eric, kung hindi na, saan tabo na? Wala, hindi kay although damo, di subong tao, pero wala, gid Action Eric. Kung tao na nagaglabay na. Oo, ang kapulisan, di subong do, kwan man, limitado man Action Eric, no, sa paghatag man siyang aton sining Station 8. Station 8 ng area? Station 8 ng area, Action Eric. Ari naman di actually, galing kay ti, tanawon ta pa, no?
Sinong Station 8 investigator? Si Kwan? Si Arogliado? O kon si Kwan? Si Bilio, no? I-check ta kay duwa man na ng traffic investigator mo sa station number 8 kung hindi si Sir Arogliado, si Sir Bilio, no? Do amo na dang in charge sa traffic division sang police station number 8 action na din. Yes, correct, Action Eric. Galing kay we understand ang focus nila, subong. Sa ano pa? Sa tawo? Oo, kay si Ara Yapon, si Sulod. Gani, grabe, no? Oo, yung kabudlay, good Action Eric, grabe. Yung daging papalayo, pag kita gani sa lugar. Okay, bala ko ang delikado. Ito magpisik blank jack, amo na lang delikado mo na tayo. Oo, kaluoy, yung sitwasyon, ari naman full force, yan Action Eric, ang Amity volunteers, may pila na dili sa mga truck, mga personnel. Ano mga aksidente niya Maaari sa diri nga area nila. Naupod ang live ta pero ginatinguan taliwat. Action Eric, no? Okay. Grabe ang balokati mga morning nga mga sahi sa aksidente. No, especialmente nga ang involved diri iya kami titi sigurado kaya full force niyang ang grupo sa kami kag hindi man nagururuyag nila matabo ng aksidente kaya kita mo na bla. Isa hindi mamalitaw ang aksidente man mo. Pero ba't kabalo kung ano gitang istorya kung nagasunod ang nasugata sa Amity fight sang tanker nilang motor o kung kasunod ang tanker sa Amity sa motor mo nabla matatag gusto na balaan Correct, Action Eric, kay kung tanawon mo pipierde giga kayong ang motor ni sa dako-dako ni Action Eric sang Amity nga truck. Dobag ko pa na pag ko pa na kasubong Action Eric ginalista nila ang guma. okay. Oo, kag ginsuhot sang duha ni ka personnel sang Amity. Ang lawas Action Eric sang sininga tao ato na nakuha na kag nabutong na nila Action Eric. Nabutong na nila. Nabutong na. Usa gid. Grabe Action Eric daw. Grabe. Gintukuran gali nila ang gintukuran nila ang ang guma balas tunga para mabutong nila Action Eric ang nagsigil na nakatiyog ang aton live. Okay. Wag yun pusa ni gurong laki gurong na kati. Natungaan siya sa apat kagumay. Oo, sorry to mention sa aton sa caption kay do medyo dunot gid ang lower part sang sining biktima Action Eric. Iya hawak. Correct. Ang iya lang din kitaon actually ang Action Eric ang from abdomen na lang pasaka siya sininga ulo ato na butang na si stretcher man. Okay. Galing kay nagpangabay gid from Amity mismo Action Eric atong kapulisan nga hindi gid makapalapit bisan media dito man sa area. We understand man pag kita hindi maluyag nga mapicturan man Action Eric ang salain ng sitwasyon nga natabo sa tao Action Eric. Pero baloon talang ina sa bahay naman sang police station 8. Dato naging dala ng kwan, ginamit dala na sa Amity ang ginbutong sa Action Eric bali lalaki. Lalaki. Okay. Mas lapit sa pangulihin nga guma, that's why dito siya gin-release sa likod. Oo. So ato na nakuha na ginbutang naman si stretcher kag gintabunan Action Eric kag padayon man ang investigasyon sang aton sining kapulisan sa medyo sa mo nga sitwasyon sa report mo hindi na mabuhi ang tao yes, good Action Eric although nga wala man kita sang puder nga mag-declare sini pero di sa sitwasyon makita mo man diri Action Eric ang kahintangan sang nasambit nga persona. Pero sa nakita din naton wala man di may mga debris sang helmet or etc. Kaya nakita naton. Masaya pa nag-helmet? Ang biktima mismo, wala niya siya sang helmet. Action Eric, nagalabaw na sa ulo niya mo. Pag ang motor na dunot, gid Action Eric, kung facing, kung going north, ang ining truck, diri sa Action Eric na ipet gid sa may right man nga panguna nga guma. Kag ang motor right nga panguna nga guma kag tunga-tunga ang lawas ni sini Action Eric na ipet sa dira nga guma. We don't know pa as to the identity sang victim Action Eric kay ginahulat pa man ang
confirmation man kag ang detalye gikan man sa aton sa kapulisan nga nagapatigayon man sa karon sa investigasyon kag we understand from the bahay naman sa aming reactionary hindi pa sila makahatag man sang ila sini nga isang mga impormasyon or detalye marationary kasi syempre kabalo naman kita nga may ara man sila sa ginatuman man nga mga pagsulundan man with regards to mga pag-interview action Eric, especially amundaan ang sitwasyon, may mga sila ang involvado sa nasamgit man na aksidente. Kung makita mo di action Eric, wala lang hindi sa madya, wala lang hindi na tabo, wala lang hindi sang buki man ang nasamgit na truck. Pero ang iya di ka motorsiklo action Eric, do not gini that naglabog na siguro ka sitwasyon ang iya gibalalawas din ang Eric nagsugata sa guma. May tani kung diri siya sa outer side bala. Kung yalawas facing north man basi may posibilidad pa nga naglabog lang siya o kung nabalian lang. Pero ti siya ang iya lawas nagdasok man mismo sa guma kag natapakan sa naglabog siya hasta sunga nga guma kag amotong rason nga natapakan siya. Subong nakuha na to action Eric ang lawas. Kag ang motor naman ang nila sinig na pangitaan pamaagi nga makuha naman sa nag-ungot nga panguna nga guma sang sinig nga truck action Eric. Ano ni siya? 2468 10-wheeler 10-wheeler truck action Eric sang Amity Volunteer Fire Brigade. So sa subong nakuha naman ang lawas action Eric sang biktima. We don't know kung diin padalon pero base sa sitwasyon sa nagluntad man nga aksidente so wala na gid action Eric no sang kwan wala na gid bala kabuhi ang biktima. Kag we don't know pa kung nakabalo na ning pamilya sini kung ang ining biktima nag-star around the area o kung ano nga sitwasyon kung basi bala nagapamati ang sini mga ka-action basi may mga himata ka mo diri nga area nga wala pa makapauli. Please lang ko ninyo monitor kay ang nakita talagang Eric ang suksok lang sa sining biktima blue lang din nga t-shirt. Amo lang gid na kay dulom ang area, hindi pa kita makapalapit. That's why hindi kita makahatag sang exact na description sang biktima para kung tani makabulig sa pag-identify pag makilala o kung makahibalo ang ila sini nga pamilya action Eric. Gani man. Way pa na makilala sa subong, no? Ha? Way pa na makilala sa subong? Wala pa action Eric makilala. Kay Ari, pati subong wala na nag-andar ang wala na nag-andar ang truck. Ang ginhimo, ginsulod na lang action Eric para makuha ang motorsiklo. Sunod gid ang ulo action Eric. Sa sining motorsiklo. Ate, kahapos lang sa pagkuha nila sang motorsiklo kay gintulod lang man nila ang motor action Eric. Okay naman. Kung makita mo ano ni action Eric Kawasaki nga motorsiklo. Oo. Amo man lang ang description sang motor color orange nga may puti. Fury. Kawasaki Fury action Eric. Ang plate number base sa mga action natin kapamati SA 91832. SA 91832. Kasi niyara sa mga action natin nga nagapamati man Fury Kawasaki Fury 125. Amo na action Eric ang description sa motor color orange kag color puti. Yung karga naman subong kang ginhakwa sa mga tanod karga naman action Eric mo hindi nila dalon. Yung karga sa police station 8 nga patrol car. Kag ang aton sining biktima wala pa naton mahibaluan kung diin nila gindala action Eric. So far dugay-dugay ma-process na dire. Passable naman ang dalan. Pag-i-clear lang ni nila action Eric. Tinguan ta lang karon nga mahingagaw naton
ang investigasyon man sang kapulisan o kung ti buwas aga ano man ni Action Alvin Grave, Action Eric. Edo so far, blanco, pag-ibigapon, ang aton sini kapulisan kay bag-o lang man sila liwat, nagpatigay na sa investigasyon kag diri around the area daan wala man di CCTV or etc. Na makabulig tan-aw Action Eric sa nagluntad man nagluntad man nga aksidente Action Eric. Tinguan ta lang karon Sige. Kung may ara na bisan initial lang information gikan sini sa aton police station in number 8. Ang importante na makuha tangalan sa biktima para mabalot naman sa pamilya. Yes, good Action Eric. Pero tanawon ta lang karon Action Eric kay para may baluan man sang ila sini nga pamilya kung may ara pa sa nagapamangita Action Eric. Yes. Action Eric, para sa balik report naton karon na bantayan na lang kag tinguan ta gini sa police station number 8. Action Idiraboso una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Giraksyon na boss. At yan mo ng report na aksidente, hindi tigil mapulong na tanker ka amiti, amo na nakalasak sa motor ang ginasakyan sang biktima. Wala pa nato makuha ngalan kay wala pa man sa identity as of now. Gina-check pa na aksyon na din sa traffic investigator sang station number 8. Kag iba, loon ta karong aksyon na din kung ano kitang plastada, paano natabo ang ining aksidente nga nagluntad karong gilamang gabi. Although ngayon lang lugar na sanag na da mo. Subo may poste na dati sanag na da nga lugar. Dali kita mo na sa blang pulo, ang aksidente di man pulong. Iba, loon ta na karon kung ano ang investigasyon sang pulis naton parte sa natabo nga aksidente. May gabi nila kay kumpare ko Stephen. Uy, mong hidlaw na ko sa kumpare ko gwapo ho. Kay kumpare ko Stephen. Uy. No, kay kumare ko Angel. Uy. Ihado Koichi. Toto Samuel. Uy. Kay Mr. and Mrs. Lori. Uy. And family. Resta ko lingga mo nito yung sa saton day. No? Si Inday Joan. Gamonitor man kang nagapaurok-urok. Ang balik ka report karon action na din, ibalaon ta na karon siya sini nga balik nga pagpangalaga. Ang report na action na din na boss giradulong siya sa karawansang Evergreen
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Pagkabalik ang Sirat Patrol, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Vino Col- Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ayos, pabalik tiri sa tumalagad. Balikan talaga sa Action na Eden Abuso sa isa nga final report. Base ang mga dugaw sila ang detalye kay ang pulis hindi pa man makuha kitang statement. Plus ang side man sang ambiti, no? Kina kay buwas ay priority na sa ato sini news and public affairs program, especially sa programa ni Action Fred Salangka, no? Balikan tayo sa Action Eden Abuso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Eden, please come back. Action Eric naglambot sa masobra 13,000 pesos nga balor sa ginasuspetsan Subo nakuha sa kapulisan sa duha ka separado nga buy-bust operation. Sinigil lamang nga gabi. Una diri arestado si Ray Yungko, 41 anyos ang edad, sa buy-bust operation sa Police Station 4 La Siete Jess ang gabi sa Nara Lopesina Street, Barangay Villamonte, Ciudad Sang Bacolod. Sunod kay Major June Ray Batanlan, hepe sa Police Station number 4, nadagpan na sadto si Yungko sa kasong illegal gambling. Kaga nakuha siya ang 5 kapalabang nga sachet sa ginasuspect
Quezon, Cebu. Samtang dakop man ang isa ka newly identified drug personality sa bypass operations ng Police Station 3 sa North Ceres Bus Terminal 7:30 sang gabi, kag ang nadagpan ang ginkilala kay Ryan Ledesma, 35 anyos ang edad, kag residente sang syudad sang Victoria. Sunod kay Captain Richard Parito, hepe sa Police Station number 3, madugay na nila ginamonitor si Ledesma kag subungid lang nga gabi na nabaklan sang tropa sang illegal nga droga antes ini magpauli. Nakuha kay Ledesma ay 1 gramo sa ginasuspect sa Cebu, balor 6,800 pesos. Sa piyak na bahin, ginako naman ni Ledesma nga iyang droga nga nakuha sang kapulisan, kag ginaligar nga ginsugo lang siya nga magkuha sang droga sa sitio Sibukaw, Barangay Banago. Balitaan sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Magabidira sa kay Iboni Butcher sang Germany, no? Ang iba naton nga greetings nga way ta mabasahan. So rigid kiti na ungot kita sining aksidente nga nagluntad karon ginamang gabi. Bawi lang ko buwas. Kiss me goodbye, kiss me good night pagi sining banon Action Night Patrol program. Sa Miyerkules edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Webes, same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagan ko sa kay Aksyon na Eden Naboso, Aksyon Roger Goodtip, kag Aksyon na Percival Villamor. Way naman makuha na silang report kati amo na siling ko aksidente gintutukan naton sa aton siling pangalagan. Aksyon papang next taho mga ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, technical partners sa Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silasang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sangal sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagat ang kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!